ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, August 13, 2026. 17 ka grade 5 student sa Cadiz City nahilo matapos magkaon sang kasla. Uplift beneficiary gintuwangan para maka-attend sa orientation sa Binalbagan. Nagabukid na basura sa old dam site sang Bacolod, plano nga iula sa Sanitary landfill sa Barangay Filisa. Kanlaon liwat na naman nga nagugas sang abo. Kag sa good vibes, pelikula sa Negrense director, pinakauna nga Pinoy film nga nakasulod sa Toronto International Film Festival. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bulkan Kanlaon liwat na naman nga nagbugas ang abo kainas sang aga. Matapos ang pila ka semana liwat na naman nga nagbugas ang abo ang Bulkan Kanlaon 8:06 kainas sang aga. Gilayon nga ginpaandaman sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang mga nagapuyo malapit sa bulkan nga mag-ulo-alikmat batok sa ashfall. Sa Kanlaon City wala sang ashfall pero nag-usbong ang baho sang sulfur sa barangay Lumapaw, Masulog, Linuthangan, Pula kag Malaiba. Base sa records ng FIVOLC sang Miyerkules, 5 ka mga pagtayog sa sulod sang bulkan ang na-record. 1,567 ka toneladas ng sulfur dioxide ang ginbuga sa bulkan, kagyara sa 50 meters ang kataason sang sungaw gikan sa crater sang bulkan. May paghubag sa gihapon sa sulod sang Kanlaon. Nagapabili ng Kanlaon sa Alert Level 2. Hindi pwede makasulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Sa number 9, mga vendor sa mga pampublikong merkado sa Bacolod City ginapapasa na sa mga requirements para sa pagpatuman sa market amnesty ordinance. Nagapadayon ang pagbaton sa syudad sa Bacolod sa mga letter of intent kag affidavit of undertaking sa mga vendor sa mga pampubliko nga merkado. Iniagod mapatuman na ang pagkakas sa mga interest kag surcharges sa ilang mga rental fees nga wala pa nabayaran. Ginsiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga nagasugod na ang pagbaton sa syudad sa mga application para sa mga tenants sa Burgos Market, Central Market kag Manukan Country. Samtang natalana pa ngay paidalom sa orientation ang mga tenants sa Libertad Market antes sila makasugod apply para sa amnesty. Sa idalom sa ordinansa, kaksuna sa syudad ang mga interes sa arrears o kung mga monthly rentals na wala pa mapabayaran sa mga tenants. Suno kaya Mayo, iniandako man nga bulig sa mga tenants bangod principal charges na lang ang ilang nga bayaran agud makakuha na sila sa business permits. Samtang ginaplano na sa syudad ang pag-rehabilitate sa 3 ka mga dalago nga merkado sa syudad. Pagatutukan sa syudad ang renovation sa mga atop sa mga merkado bangod masamin ini nga nagatulo kun mag-unan. Just a week ago, my team ko gin-deploy for ocular inspection para naman mag-focus sa structural concerns. Kaya mo ning gina-emphasize gid ni Mayor Greg, duwa ka concerns ang luyag yatutukan sa market. Number 1 is the management. Number 2, ang structural. When we say management, ang pag-legitimize and pag-formalize sa mga nagkakaigo nga dokumento para ang mga vendors tada will be protected also. Now, that's why may market amnesty ordinance. In other words, kung actual occupant ka, you will have the chance to be the awardee. No? And then number 2, sa structural, as nag-discuss mo kami ni Mayor Greg kagina, our priority really is focus on the roofing. No? Kay, as in, for whatever reason, may mga markets kita, portions nga buslot gid, kag kung gaulan, grabe gid ang tulo. Actually, hindi tulo ano na gid Ulan gid nga gasulod, no? Sa
Sa number 8, duha pagid ka baboy sa Bacolod City nagpositibo sa ASF. Nagdangat na sa napulo ka mga baboy sa syudad sa Bacolod ang nagpositibo sa African swine fever sandig sa records sa Bacolod City Veterinary Office. Ini matapos nga nagpositibo man sa masakit ang isa ka baboy sa Barangay Alihis kag na-record man ang una nga ASF case sa Barangay Alangilan. May una na nga daan nga nagpositibo nga duha ka baboy sa Alihis, duha man sa Takuling, duha sa Bata, isa sa Granada kag isa sa sulod sa slaughterhouse. Ginahaylos ng CVO ang mga backyard hog raisers nga pasangkaron ang ila nga biosecurity kag ipabilin ang katinlo sa ila palibot. Agud malikawan nga makakuha sa masakit ang ilang mga ginasagod nga baboy. Ginapanugyan man sini nga gilayon nga magpabalo sa otoridad kung may mga sintomas ang ASF nga makita sa ila mga baboy. Padayon man sa gihapon ang pag-disinfect sa nga CVO sa mga lugar nga naka-record na sa kaso sa ASF, agud matap na ang posible nga paglaptas ng masakit. Kaduhan man sini ang random testing sa mga baboy. Sa number 7, isa ka benepisyaryo sang Uplift program sa Binalbagan, gintuwangan agud maka-attend sang orientation. Makita sa video ni Marvy Faburada ang kabudlay sa pagkarga sang isa ka benepisyaryo sang Uplift o Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport sa sitio Lagit, Barangay Diao sa Banwas ng Binalbagan, Negros Occidental. Gintuwangan sa mga pumuluyo ang benepisyaryo nga hindi na makasarang nga makalakat. Agud nga maka-attend sa orientation kag makabaton sang ayuda. Duha ka mga lalaki ang nagapasan sa magtimbang nga bahin sang pusog sa kawayan kundi nakaangot ang duyan nga ginkargahan sang benepisyaryo. Sa idalom sang Uplift program sang gobyerno, ang mga benepisyaryo makabaton sang bulanan nga tig 2,000 pesos nga ayuda sa sulod sang 6 ka bulan, humalin Hulyo tubtub Disyembre sining nga tuig. Ang Department of Social Welfare and Development amo ang naga-administer sang nasambit nga programa. Ginsili ni DSWD Negros Island Regional Director Arwin Razo ila pa nga usisaon ang natabo sa nasambit nga benepisyaryo sa Binalbagan. Suno kay Razo, personal nga ginapagkatuan nila sa ilang staff ang mga benepisyaryo nga bedridden. May mga masakit kag wala na sa ikasarang nga makakadto sa payout. Agud nga mahatag ang assistance. Kami naman ang ginagawa namin kapag bedridden or sickly, pinapapuntahan ko yan. Just like what you have seen in our posts, even sa detention facility, pinapapuntahan ko. Sa number 6, duha patay sa pagbungguanay sa motor kag truck sa San Jose, Negros Oriental. Nagbunggo kag nagdasok sa idalom sang dump truck ang motor nga may duha ka mga sakay sa National Highway sa tubang sang gym nga sakop sang Barangay Hilocon sa Banwa sang San Jose, Negros Oriental, mga alas 8:25 sang aga Miyerkules, Agosto 12. Nalapakan ang 25 anyos nga driver samtang nagtabog ang angkas sini. Pareho nga nagtaliwan ang duha. Nagwa sa investigasyon sa San Jose PNP nga padulong Bai City nga direksyon ang truck samtang pagkadto Dumaguete City ang Yamaha NMAX nga motor. Nag-overtake ang motor sa isa pagid kasalakyan sa kurbada nga bahin sandalan. Rason nga naglapaw ini sa pihak nga lane kag nagbunggo sa truck. Nagsungka sa San Jose PNP ang 26 anyos nga driver sang truck. Sa number 5, construction sang bag-o nga Provincial Administration Center building sang probinsya sa Dalan Gatuslao sa Bacolod ang nag-untad.
Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga sa impormasyon nga iya nabaton gikan sa tiglawas sang dynamic builders and construction company nga mayara sang financial problems ang kumpanya. Sa interview sa media sang Webes ang aga, ginsiling ni Governor Lacson nga iya ginapaabot ang update bahin diri. Wala man sang utang ang probinsya sa contractor suno kay Lacson. Sa praise statement nga ginrelease ng Dynamic Builders nga ginagdaan ni Nelson Infante, ang consultant gina-affirm nila ang commitment nila sa pagpadayon sa construction sa Provincial Administration Center. Tigayon na nakakuha sa nagkakaigo ng funding ang kumpanya sa pagpasiguro sa tayuyon na pagtapos ng proyekto. Luyag man nila nga ipasiguro ang quality standards kag sa pag-comply sa mga regulation kag timely nga delivery sang among public infrastructure. Ang construction sang 7-story building ang ginsugdan sang 2022 kag nagabalor sang halos 1 billion pesos, lakip na diri ang mga furniture kag fixture. I think everybody can see it. No, it has, I think, completely stopped. No, from what I gather from their representatives is that financial problems and problema. So I have to hear from them again if there's any improvement. No? But right now, it seems that it has stopped. Sayang because it's almost done. It's almost done, but I have to hear from them again kung they have solved that issue about financing. Bali ubos ng budget go for that building. It seems that way, no? So though wala man kami utang sa ila, so I still have to hear from them. Sa number 4, kinawatay sa mga inugulang nga manok sa Bago City kag Calatrava, ginausisa sang PNP. Nagtanyag sang 50,000 pesos nga reward ang tag-iya sang RGBT Game Farm sa Purok Bonifacio, Barangay Mailom sa Bago City sa makatudlo sa nagkawat sang 30 sini ka mga seed fowl nga inugulang nga manok sadtong Agosto 8. Ginabulubanta 750,000 pesos ang balor sa nadula nga mga manok nga nagagulang sang anong tubtub 8 kabulan. Nagapati ang tag-iya nga sa katubuhan, nag-agi ang mga kawatan kag ginkuha ang mga manok nga nakahigot. Ang mga nadula nga game fowl ang may naka-attach nga local green wing band kag national yellow wing band nga pagadalon kuntani sa Expo sa Cebu sini nga Oktubre. Samtang 5 naman ka inugbula nga manok nga ginakondisyon sang tag-iya ginkawat sa plaza sang Barangay Anie sa Banwa sang Calatrava sang Agosto 12. Sunod kay Michael Legaspi, pinakauna ini nga beses sa sulod sang 16 katuig nga nakawatan siya sang manok nga iya ginabutang malapit sa plaza. Iya ginakondisyon ang manok agud kuntani nga i-derby. Nagtanyag si Michael nga magahatag sang reward nga insakto para sa isa ka lechon baboy kag isa ka kaha sang beer sa makabalik sang iya mga manok o kung makahatag impormasyon sa nagkawat sini. Sa karon padayon pang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Sa makatudlo sang kag ma-recover ang manok ko, mahatag ko 50,000 nga reward. Sa kawatanda, butang ko na lang sa ulo ko nga nagutom ang inyong pamilya na muna nahimo nyo ni. So, hindi na ta madamo storya. Iuli nyo lang ang manok ko, gaanta ka mo 50 mil. Hindi ta ka mo sakiton, hindi ta ka mo ipapriso. Hopefully, muna lang ng paagis ang Ginoo na makapakaon ka mo sa pamilya nyo. Lesson learned man ni Samon security dire sa farm. Kung amo nang paagis ang Ginoo na makabuli ko sa inyo, that's fine. Almost 16 years nga binutang nako da sa Plaza Dulog Manok
Karon pa jud natabo nga nakawatan ko. Ting pangayaw unta ko na ako sa talisay dol. Mga bakod to kayong mga manuka. Tay mahimo anik. Mga pangayaw siguro. Grabe dol. Di magsilbi. Sa number 3, matapos ang technical conference, isa sa mga ginalantaw nga solusyon sa nagabukid nga basura sa daan nga dump site sa Mandalagan sa Bacolod amo ang pag-dispose ni sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Yaring report ni Richard Caballero. Sa dalan sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City, makita ang nagabukid nga basura. Kay nasang aga, makita pa ang padayon nga pagkalkal sa basura kag pagkarga sini sa isa ka truck. Matapos ang technical conference kaging pangunahan sa Bacolod LGU, kaupod ang Environmental Management Bureau Negros Island Region, Miyerkules nga adlaw. Isa sa mga ginalantaw nga solusyon, amo ang pag-dispose ng sini nga mga basura sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Ginpangabay man sa syudad ang mga pribado nga kompanya nga nagadumalas ang among nga property nga untaton anay ang ilang mga aktibidad samtang wala pa sang proper disposal plan ang EMB-NIR. As soon as possible, masolusyonan kay it's becoming a hazard. Not to mention nga ti eyesore. No, so amo tong ging patigayon nga conference para ang stakeholders concerned mag-agree in particular matters in relation sa pag-clear dira. Makita man ang nagapadayon nga konstruksyon sang isa ka simbahan kag pila pa ka mga buildings. Ginakwestiyon sang syudad kung nga may ara sang Environmental Compliance Certificate o kon ECC ang daan nga dam site apisar sa stoppage order nga gin-issue sang City Legal Office sang tinalikdan nga tuig. Ginklaro sang EMB-NIR nga ang ECC nga gin-issue ang para lamang sa pagpatukod sa mga estruktura kag indi para sa pagkalkal kapag hakot sa mga basura. Ang ECC amo na ang ginisyo namon sa nagatindog nga building. So ang pinaka crucial documents nga ginapangayo namon sa proponent na dapat may ara siya nga zoning certification or locational clearance nga halin sa LGU. So kung hindi ni siya sang LGU pag-isyuan sang locational clearance or zoning certification, hindi kami man mag-issue sang ECC. Bali, for clarification, RD, ang ECC wala labot sa basura? Ang ECC wala labot sa basura. Kag ang sing-sing nga ginisyo namon wala labot sa basura. Sandig sa record sa syudad, ginabulubanta nga yara sa 80,000 cubic meters ang kadamuon sang basura nga ara pa sa daan nga dam site. Plano ini nga iula sa cell number 5 sang sanitary landfill kung makasugtan sang syudad, EMB-NIR kag sa mga private companies nga nagadumala sang property sa dam site. Sa Martes, magapatawag ang EMB sang isa pagid ka technical conference, kaupod na ang 3 ka mga developers agod makasugtan ang proseso sa paghakot sang basura. EMB and the 3 private entities will come up with an agreement kung diin ihaboy, and this time they will have to agree on the methodology. No, there has to be an engineering nga methodology to ensure nga safe ang pag-transport. No, kay ti ang pinaka-una nga obrahon dira sang EMB is the testing. No, kay we have to identify the characters ng waste nga ara dira. Kay ti it's possible nga may mga hazardous. So hindi pwede nga gulpi mo lang siya hakoton, gulpi mo lang hakuton, may risk sa mga nagahakot. Isa man sa nakasugtan sa technical conference amo ang pagpatuman sang laboratory testing sa dam site agud matumod ang posibleng nga halit sini sa ikaayong lawas sa mga residente samtang ini ang ginahakot. Richard Caballero para sa Digicast Negros.
Sa number 2, isa ka genuine nga anti-dynasty law ang ginaduso sang nagkalain-lain nga sektor karon pagi sa People's Initiative. Ang signature campaign ang diri nga patigayunon online sumugod sa bulan sa Setyembre ang ginunsar sang dapat isa lang movement sining Webes sang hapon sa Shrine of Our Lady of Perpetual Help o kung mas kilala nga Redemptorist Church sa Bacolod City. Ginsiling ni San Carlos sa Bishop Gerardo Alminaza sa press conference nga tiuna nga liwat ipabatsyag ang people power para sa kaayuhan sang tanan. Pathag ni Carlo Abidanes, ang Executive Director sang Simbahang Lingkod ng Bayan, nga ang ginaduso nga nila nga anti-political dynasty law ang maga-limit sa mga political family sa isa lamang ka-elected official sa national position kag isa sa local position. Magalakip ini sang ban sa mga magpariyantihanay sang tubtub sa 4th degree sang consanguinity kag affinity. Magadumili sang succession, replacement o kung switching sa mga position sa mga maghimata kag one-term cooling off period. Matapos nga malabot ang term limit suno kay Abidanes. Kinahanglan ang 3% sang lagda sa kada legislative district. May 254 tanan ka legislative district. Mga 7 to 7.5 million kalagda ang kinahanglan. Kung malabot ini, may referendum kag magaboto. Kung makuha ang 50% plus 1, may layi na. Hindi na kinahanglan mag-agi sa Kongreso o kung sa Presidente, sunod sa iya. It's about time that we make people power work for our common good. So please join the Dapat Isa Lang movement. Let's pass the genuine anti-political dynasty law through this signature campaign. Sana we will cooperate because this is our rare chance na to really regain power. So right now, the digital campaign, so the goal really is to build a technology that allows people to sign online, no? So the system allows basically ang ginagawa natin sa manual na we collect the data of the name, the barangay, the province, and the signature. Gagawin po na natin digital na yon, no, online. So that's the system that we are building, and ngayon we are working with the COMELEC. Kausap natin sila para hanapin natin ano yung mga requirements, ano pa yung mga safeguards to ensure na i-maximize po natin yung participation ng lahat ng Pilipino. Kag sa number 1, 17 ka mga grade 5 nga estudyante sa Cadiz City ang nagkalahilo sang magkaon sang kasla. Ginsiling ni Richard Amante, ang pamuno sang Cadiz City District Disaster Risk Reduction Management Office nga nagresponde sila Miyerkules sang hapon matapos nga makabaton sang tawag mga alas 4 sang hapon. May mga naglingin ang ulo sunod sa iya, sakit tiyan, kag nagpalanuka. Nakumpirma nila sunod kay Amante nga nagkaon ang mga kabataan sang kasla. Silang gindala gilayon sa primary care facility sa Cadiz City kag gilayon nga ginhatagan sang medical attention. Ginsiling ni Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer sa Cadiz, nga alas 4 sini nga hapon ang anom nga damlag pa ginpabilin sa primary care facility sa Cadiz ang na-discharge na. Tigay naman nga napapauli damlag pa ang 11 ka iban pa sunod sa kay Ibanez upod ng instruction bahin sa ila nga mga bulong. Ginasulit sang otoridad nga likawan ang pagkaon sang kasla. Damlag pa, nagpagwa na sang advisory ang Department of Health angon sa posible kahalitan nga matuga sang pagkaon sini. Suno kay Amante, ilakip na nila sa training sa mga eskwelahan ini para mapahanumdum ang mga estudyante nga hindi magkaon sang kasla. Iupod na rin naman sila subong sa among mga training sa school. Okay. Na mga dapat hindi kaunon sa masjid. Kay actually, I am also a victim of this kasla. Ay, to. Okay. Hindi, muna, makalipong ginakag makahilog, makalasot.
Sa Good Vibes, sa pinakaunang atyo ni sa Filipino film ang nakasulod sa Toronto International Film Festival o kung TTIF. Ini ang pelikula nga Silent Nights sa nagren sa director nga si Lawrence Fajardo. Opisyal nga ginimbitar ang pelikula sa 51st TTIF para mag-world premiere sa prestigious nga platform. Ang istorya sa pelikula ang parte sa isa ka saksi sa isa ka kaso sang extrajudicial killing nga nagrisgo sang iya kabuhi para ipahibalo kung ano ang matudtuod nga natabo. Magasugod ang film festival sa September 10 tubtub 20 sini nga tuig. Ang TTIF ang isa sa mga nagapanguna nga film festival sa kalibutan nga nagapagwa sang pinasahi nga mga pelikula. Ginakilala naman sa sangguniang panlungsod sa Bacolod ang ini nga achievement sa isa ka film director nga taga Bacolod pinaagi sa isa ka resolution nga gin-file ni Councilor M. ang chairman sang Committee on Culture. And of course, ako personally nag-congratulate kay Director Lawrence Fajardo. Classmates kami isang college. Congratulations, Gidlaw. More to, I hope that you have more. And of course, kita nag-greet, nag-shout out sa ating mga live viewers. Kay Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast, and Ma'am Barbara watching from Bacolod. Jocelyn Loquero, mayang hapon Digicast team, watching live from Hong Kong. And kay Ellie Carrion, good afternoon, Digicast Negros, watching from Mandalagan. Good afternoon sa tanan nga viewers. Kagamuyad tong top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares, maayong hapon.